Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinarne kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad gabi. O sa Action Bright mayong gabi no sa aton mga listeners sari hatag naton lakat sang aton tiyempo sining gabi Biyernes kita karon Nobyembre 28 tuig 2021. Naga-influensya ako kun aton mabatyagan ang share line sa kapungsuran naga-apekto sa nasidlangan nga bahin kag northern sang northern kag central Luzon, partikular sa Metro Manila, Ilocos region sa Rizal, Bulacan kag sa iban nga bahin sa Cagayan Valley lakip na ang central Luzon. Ang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang Mindanao na upod na kita diri no sa Western Seaboard sa Kabisayan. Nagapabilin sa gihapon nga may pag-uungko mga aton kalangitan at nga magalumon ang aton kahawaan. May dulot lang ini siya naligwin nga mga pagulan o pagbanagoob nga tuga iniya sang localized thunderstorms ka ginaupdan sang easterlies. Dito sa northern kag central Luzon sa gihapon nga seaboard ara sa kasarangan na sang may pagmadlos nga huyop sang hangin halin na minhan na sidlangan northeast. May kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan kag sa iban nga bahin sang kapungsuran na upod kita diri Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa direksyon na sidlangan pakadto namin ng sidlangan east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros, pero wala kita gapon gale warning advisory o kon kalmado lang aton nga baybayon nagapabilin ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsyang may takos ini punto 6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 6:29 sini nga gabi way lang gidugay naghuna 0.6 magabalos ang tao alas 2:26 buwas sa aga 1.4 metro ang kadalumon kag alas 5:43 o kon alas 5:19 ning hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 5:44 buwas sa aga kag ari kita 26 hasta 31 degrees Celsius ma-equate naton sa 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Aksyon dry. So mo nilakat nga aton nga tiyempo sini nga hapon. Kung isa nagtulot-talit higid man Sir Gan, no? Oo, ang share line hari yapon. Yapon. Kay daw abrupt changes ang
horizontal line sa aton lang galom. So, muling dulot ka kulay ang cold dry air kag warm air mass na warm moist air sa easterlies. Halaw na gid kung medyo mainit na sa aga, hindi gid magpaulan-ulan sapon kabudlay gid. Di ara ang ang easterly sa ara iya sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Davao Region, Caraga, Galapta, Northern Mindanao ka Palawan. Tilan tawon mo may mga puntak-puntak nga kadamulon sang galob. So diri sa aton although nga ari kita ya sa paggulugal o mang kalangitan as sang magalumon ang kahuwaan, may tupa gihapon nga mga pag-ulan, no? Yeah, correct na. So, Sige, Sir Gan, salamat sige, gid. ang break mo. Maayong gabi gid, sir. Yan mo na, ang mga utod dira mga kaaksyon na, hindi nyo gid pagkalipati sa matagadlaw nga tanan. Nga kung nagkamo nagapuyo dira sigad sang baybay sa idalom santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last shit tinasubo nga adlaw mga kaaksyon, yari kita sa Biyernes. Yari na sa Nobyembre 27 na 2021. Aksyon Firing Line. Mayara na gid lamang kita mga kaaksyon kon 26 rather, Nobyembre 26, 2021. Mayara na gid lamang kita sang 29 dias ang nabilin kag Paskuang Paskwa na. Aksyon Firing Line. Samtang 36 dias ang nabilin kabagasaylo naman kita sa panibag-o nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi. Ano naman ayhan pangamuyon talang nga maayo gid for 2022 mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Anyways, bukas na ang aton sine Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang aton siring Twitter account mga kaaksyon. Bukas naman ang aton siring text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Firing Line. Ang aton siring mga kaaksyon, ang aton siring pamangkot subong iyang gabi. Ano giniayhan ang mga kadramahan sang subong pagpapili sang ni Bongo, Senador Bongo, kay may ara sa naghambal nga ti ma-withdraw siya, may ara naman naghambal nga hindi siya mag-withdraw. Aksyon Firing Line. Abi kamo da bi bana-bana, abi kamo bi explicar anong pananawan nyo. Kay kagabi nagsinigabong na ning balita nga si Bongo may plano gid nga mag-withdraw sa iya sini nga pagpapili bilang presidente sa Pilipinas sa 2022. But today, may ara naman sang balita nga si Bongo hindi gid siya mag-withdraw mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Abi text nang inyo sini nga mga mensahe kag i-chat man dira live sa aton sini nga Facebook para mabasahan ta karon dugay-dugay. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba kag mga kaulumol nga balita nga aton tagaan pagtamod sa mga gabi mga kaaksyon. Kay sa Bacolod kag Negros Occidental nagbisita dire ang bag-o na insular nga kuana director sang Pro 6 in the person of Brigadier General Flindungbo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Pagbisita niya din may mga reminders na naman sa kapulisan. Una, dapat sa gihapon ang pulis amo amangin modelo sang ginatawag health protocol against COVID-19. Aksyon Firing Line. Internal cleansing mga kaaksyon, pagpaninlo gihapon sa mga tunto nga kapulisan padayon nga ginatutukan. Aksyon Firing Line. Kag subong man ang mga opisina sang pulista dapat malimpyo. Di ito masulit pang isa ka police station dis probinsya nga nadakpan blang ay aragay sa pagkahiggo sang police station nila, wala pang iban nga personnel. Aksyon Firing Line. Kwaon taman karon kay kaina, medyo ang katapos sa media, wala gid makapadulong sa Negros Occidental Police Provincial Office o Konokpo. Okay, wala sang way sang poder ang media makasulod to kag maka-interview. We don't know. Siguro sa kasakuon or ano nga situation. So why gid ka interview ang media sa kay
Brigadier General Dongbo sa Nokpo, pero kaina na interview, ambush interview gid siya sa Bacolod City Police Office. Ano naman ang mga balita nga gindulong niya kaina sa mga media dira sa BCPO mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad padayon pa ang pag-imbestigar sang Kawayan PNP. Sadtong babaye nga nasapwan na lang patay kag ginlaslas ang liog dira sa may Purok 1, Barangay Gilhungan, syudad o kon banwa sang Kawayan. Isa ka matahom nga babaye, may bana bulag sa bana pero may anak sila nga 11 anyos. Kag ini siya nagapulo pang libod sa mga frozen foods, no? And basta may dating ang babae. Allegedly, basi tuyo gin man siya nga paghimuslan. Action firing line. Or may tuyo nga paghimuslan sa mga suspitsado. May tatlo na ka mga alleged nga mga persons of interest and kabay pa nga mangin suspitsado gini sila. Kag badakop kay pasakaan kaso. Grabe ka brutal ang ginhimo nila sining nasambit iya nga babae mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa probinsya sang Negros Occidental, bakuna diri, bakuna didto, ti kay na may rasang vaccination program ang gobyerno probinsyal nga ang mga edad 12 tubtob 17 kundi dugay naman ni nag-umpisa, na. And kay na may mga pakulo, may mga ticket iya nga pwede ikaw makasulod sa diinto sa Magic Land mga kaaksyon. Action firing line. Ang si Presidente Rodrigo Duterte gani nagahingyo gid sa mga LGUs kundi mera kita sang ginatawag nga 3-day nga national vaccination on 29 of November, 30 and December 1. Hambal ni Presidente Rodrigo Duterte, LGU, hindi nyo gid pagpagutmi ang magpabakuna ha, amumaha nyo gid. Hambal ko gani, kung pwede lang, hungitin nyo. Action firing line. Kaya layo pa ning iban halin mo para magpabakuna, ti palakton mo sila. Palakton mo sila, di gani isulungan nyo na sa mga barangay-barangay kag puroks kay para makapabakuna gid kay nga basi hindi ginato malabot ang ginatawag nga herd immunity bala and ti mabudlay para sa aton mga kaaksyon. If the solution is bakuna, hala, magpabakuna kita. Kay wala man ang gobyerno gid sang tuyo nga pamatsyon kita tanana. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, aring pinakadako nga balita subong nga hapon diri sa syudad sa Bacolod unahon kung ginikaron dugay-dugay ining although nga iyan isang Bacolod lang nga balita because involved ini sa dalagko nga mga opisyalis diri kon election ang paghahambalan, pero once maghambal kita Bacolod ya, bisan taga Pontevedra ka, bisan taga Don Salvador, Candoni, Sagay San Carlos ka, do mga maganahan kay action sa mamati sa politika sa Bacolod. Action firing line. Kay sini nga hapon gin-anunsyo na ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia nga si Lone District Congressman Greg Gasataya hindi na nila mangin kabahin sang Grupo Progreso. Action firing line. Siya daw hindi na neutral lang iya sini nga pagsinalayo. Daw makita na ginamo na lin sa ground zero nga mga information nga daw gadampig gid siguro sa piakto nga grupo. Action firing line. Kaya ba ginang politika sa unang panahon sa pagkanamit gid sa inyo pag-abyanay, do luyag nyo mag-inupdanay na lang sa bilog at 24/7, kapiditi, dire, kapidito, istorya politika, istorya kon ano, pero mag-aabot ang panahon nga ang pag-abyanay gakadula kon may ara sang mga lain pagid nga dapat updan ang isa ka tawo. Action firing line. Ang aton marani pangabay kung nagsiparar na gid man kamo subong sa inyo sinidalan sa dalan sang politika, kabay pang pag-abyanay ara lang yapon. Oo, galing kong kaisa gakahaluan ginisang paglain sang buot mga kaaksyon. Action firing line. Karon kompletohon tani kay gasigabong ini nga balita karon diri sa syudad sa Bacolod, excited naman mamati diri ang grupo sang mga putian. Action firing line. Hindi na ni subong sila matawag nga Big 3 no kay wala na si Greg Gasataya sa listahan sang Grupo Progreso, pero ang bag-o nga nabatian ko aksyonems amo ni. Ang ngalan sang grupo subong nga bag-o sang Grupo Progreso hindi na Big 3 kundi si Abel na. Basi matingala ka mo Abel ha? Kundi may kain kag si Abel Ilaya. Action firing line. Anong Abel nga ini? Si Atayde, ang 4 congressman, Bing, kag
ILCID. Kundi kung i-shortcut mo siya, abbreviation, ABEL. Action firing line. Sa grupo naman to kuno puti ya, Grace ang panawag sa ila dito. Ba, do Grace Pharmacy ba? Action firing line. Nga Greg Albi Cesar. No, muna ko ni Grace ang tawag sa ila. Action firing line. Himo ko ba lang na, ginabalay-balay ko na kay na para may yuhum-yuhuman lang kitabla. Pero do amo-amo gina ko no mo. Action firing line. Pariyo bala kay Ping Lacson kag kay Kuana, kay Tito Soto. Kunin tawag sila subong niya si Pisot. Action firing line. Ping kag Soto mong ni Pisot na Action firing line. amot nga nag-uso man na sa muna nga tawag-tawag sang grupo no. So una mayara di sa Bacolod gini nga subong nabuka naman ang Alden. Bala ko na nag-uso to si Alden Richard. Grabe kasi kato. Ginuso man to di sa mga politiko ta sa grupo Progreso man sang una ni Al Espino kag ni Dindo Ramos. Siya ari ng Alden ho. Action firing line. Tining duwa to do mga Alden Richards giba na mga itsura sini. May mga agi man isla gani mo. Action firing line. Anyways, dira lang ko ani asta maka-action kwan ko lang na para makayuhom-yuhom lang kamo. And dugay-dugay pa kompletohon tani kay Action Artay Hupon. Kung ano lang istorya sining pag-anunsyar na formally ni Mayor Bing Linardia nga ti Greg, you are not part of our grupo na because nga ti amuna didto ka na guruspyak or ano nga sitwasyon duway man guro may ginhambal gid. Pero ti din pa siya makadto abi. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, ang mga balita sa nasyonal mga kaaksyon subong nga adlaw si COVID-19, ang bago nga kaso 863 na lang hobo. Salamat gid. Kag ang aktibo nagapabilin sa 17,853. Ang patay 48,077 mga kaaksyon. Action firing line. Batsuno dire iya sa Department of Health mga kaaksyon. Suno sa Department of Health diri nga nagaamat-amat na nubo ang record gid sa aktibo nga kaso kag ang daily rate mga kaaksyon. Suno pa sa Department of Health kag kita mga kaaksyon subong nalakip na sa manubo nga mga kaso sa bug-os nga kalibutan sa tanan nga mga kapungsuran. Action firing line. Sa kada milyon makaaksyon naka-record kita nga ara kita sa 134 nga manubo ang kaso, no? Sa 65 man kita sa madamo nga aktibo ti layo na nakatama kon 65 no? So meaning jutay. Action firing line. Pero ang kadamuon sang patay man diri sa aton kung itandi mo siya sa ibang nga pungsod, ara lang kita sa ika-120 yang ranking mga kaaksyon, ano? Kag ang fatality rate kada adlaw ara kita sa ika-93, ti malayo-layo ina. Action firing line. Aminadong DOH nga sang bulan sang Setyembre nga didto gid ya umibuwal ining si COVID-19, damo gid man ang kaso sadto. Action firing line. Pero di lang kita magkumpiyansa, pisar nga suno pa kay kay DOH Secretary nga mo si Duque Bacaccion, Francisco Duque III. Di lang kita magkumpiyansa kay si COVID-19 ara lang gid dira gyapon nagapalibot sa aton. Action firing line. Ang DOH subong nagaplano na sa pag-umpisa naman sang vaccination sa nagaedad 5 ka tuig tub-tub 11 anyos. Action firing line. Ginahulat na lang ang emergency nga use authorization gikan sa Food and Drug Administration agod nga mag-umpisa na ini. Labi na gid kon magdamo pagid ang masulod iya nga mga bakuna diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Amo nang hulat-hulaton naton. Action firing line. Kag take choice naman na gyapon ha kon magpabakuna kamo ang inyo kabataan o kon hindi mga kaaksyon. Dito iya sa Europe o kon dito iya sa South Africa mga kaaksyon, may panibag-o naman subong nga nag-mutate no sa idalom sang COVID-19 nga kaso gihapon. Ining bag-o na naman nga mutation ho kag ginakabig ini iya sang Okta Research nga potential cause of concern nga sahi iya sang bag-o nga kagaw naman sa idalom sang COVID-19. Action firing line. Gintawag nila nga ngalan ining B.1.1.529 dito sa South Africa. Ay nano nga situation. Dito sa South Africa, kabalo naman kita sa situation sa mga tao dito nga medyo hindi sila amuna grabe gid ka tinlo ikumpara sa iban nga pungsod. Action firing line.
Tigaling kiti I don't know kanong sitwasyon sini. So gina-monitor subong sa mga otoridad tani, World Health Organization. Kay nagdamo ang ila sining kaso to subong ho, tag 1,000 na ang kada adlaw makaksyon halin sa mga ginatos lang nagligag nga adlaw. Action firing line. Bangod sining bag-o nga mutation mga kaksyon, no? So ginalantaw diri nga mas grabe ang kadelikado sang pagpanglaton sining bag-o nga ngalan ini sang COVID-19 nagabata siya mo kay 10 times iyo pulo ka times nga mas makalalaton siya. Ikumpara mo siya sa Delta nga 2 times lang, kag sa Beta iya 3 times lang nga makalalaton siya 10 times pagid. Di kung mag 10 times siya na malabyan ka lang da tapos kagid. Action firing line. Pero kabay pa nga mapatay ni dayon nga kagaw kag virus nga ini. Baw ka delikado na sitwasyon way patagani nga katong kaaw sang subong kuha naman ta kamang-kamang naman tayo sa panibago. Di dapat himoon sa Pilipinas subong nga i-control anay ang border halin dito sa sini nga mga pungsod or dito South Africa nga makasulod diri sa aton. Action firing line. Sige, sa ilo kita nga iban nga balita sa national ho. Kay ang anay nga FDA Secretary nga si Albert Del Rosario naghatag sang suhestyon nga kung pwede na magpatigayon subong pa lang magpatigayon na sang US kag Philippine iya nga patrolling makaksyon dira sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Action firing line. Matapos ipalayag sang China nga ang Sierra Madre nga barko nga ginapanagian sang Philippine Navy ipakuha nila kay ila kuno teritoryo. Yung China blado ka sa pagka-swapang naging klase pungsod nila. Action firing line. Kuninyo na dating ara ng Philippine Navy sang Pilipinas nga gubaon. Gaano na da siya. Nga subong na hindi ka na nabinta pa na da nag-ungot kay gubaon. Oh. Ti subong do hindi ni goron makaagwanta na gid ang Pilipinas sa sining nga mga sitwasyon. Tiyan mo na ang former DFA Secretary nagpalayag. Siya panahon na nga mag-isa ang US kag ang Pilipinas nga magpatigayon sang patrolling sa area kay basi plakadlaw kibot lang gid kita. Action firing line. Sige, are. Si Bongo kagabi nagsigabong ang ngalan nga ma-withdraw. Suno sa mga reports lang. Pero subong adlaw, suno diri sa kay PDP laban iyaho nga si Attorney Milvin Matibag mga kaksyon, hindi mag-withdraw si Bongo. Action firing line. Siya, in fact, sa November 24, kahapon Miyerkules, no, o kung nagligan nga adlaw Miyerkules, may ara sang sinapol gali sa Malacañang. Di ka nami sila, no? Kaya ang ila sini pamulitika sa Malacañang sila ga sinapol, iyaw dapat iban nga venue, kaya puli ang Malacañang, iyan iya sang gobyerno, iya lugar. Action firing line. Siya nagsinapol sa Malacañang sang Miyerkules, November 24, 54 ka mga gobernador around Negros o kon around the nation makaksyon nagapakita kag nagasuporta sa kay Bongo. Action firing line. Suno kay Matibag ahulaton ta layo pang May 9 damo pa ni sa pagkambyo mga kaksyon amo ning balantayan ginaton. Action firing line. Sige kag ariho ang aton sini nga COMELEC nagpagwa sang guidelines angot sa pagpangampanya, no? Ang mga politician subong, ang mga kandidato, no, mga kandidato subong, ari pamati kamo ho. Kay ang COMELEC nagpalayag nga likawan anay ang face-to-face nga pagpuro pang kampanya. Action firing line. Kila binagid kon kada kitaan nyo sang tawo nga ginakatuan nyo dahil niya kumustahanay, basi lipat kamo, kumo sa kumo subong ha. Action firing line. Likawan man ang biso-biso, ba ang iban kong kaysa doon di gid kahulat, doon di gid ka gwanta magtulo kay mahakos-hakos gid labi na gid kung kapasipsip ka. Action firing line. Likawan man ang hakos-hakos kag ang physical contact gid suno sa COMELEC mga kaksyon. No? Kabay pa makabalo subong ini mga kandidato naton kung magakos-hakos gid man kamo, siguraduhon nyo ha nga way kamo dalada nga COVID-19. Action firing line. Kay kamo managyapon man problema pila ka adlaw nan. Oo. Ang kampanya bala sa Pebrero 8 pa, tubtob Mayo 7 sa national, sa lokal ya Marso 25 tubtob Mayo 7 may na nga makadumdom kamo kay basi
Subong ginahuna-huna nyo, paano lang kamo magdaog, pero may mga violations kamo nga mga committer. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Speaking of politika mga kaksyon, diri sa Bacolod Subong, amo ning masulusan jagid, no? Kaysa nagligad pa lang ang mga binulan, ang kampo ni Lone District Congressman Greg Gasataya, daw nagalibog ang ulo kung paano niya ideklara ang iya sini kaugalingon sa duha ka baruto. Aksyon Firing Line. Si Gasataya mga kaksyon, known naman na iya nga kaalyado gid ni Mayor Bing Leonardia. Si Gasataya ang nagabulig man sa iya before siya nagkonsihal sa Bacolod ka nag-Vice Mayor Bing Leonardia. Aksyon Firing Line. Pero wala labot kay Mayor Bing Leonardia, may nagasupport man sa iya. Nga amo ini si anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Aksyon Firing Line. That's why nga pagsulod diri ni Benitez sa Bacolod, nagsararamo ang paminsar ni Gasataya kung sino ang iya sinibala nga mas mabugat sa iyang dughan. Aksyon Firing Line. Kung diin sa duhagid siya bala. So antes pa naman ang filing sang COC, nag-decide si Gasataya nga mangin neutral ang iya sini nga stand. Waay siya pagaupdan sa putian nga grupo, kag way man siya pagaupdan sa pulahan nga grupo. Aksyon Firing Line. O galing sang pag-file na sang COC mga kaksyon sang putian, way gid man tong nawong ni Gasataya sa ilang nga tarpaulin Pero pag-file na sang COC sa pulahan, atuto ang nawong ni Gasataya sa tarpaulin sang pula. Aksyon Firing Line. Pero sa bisan atuto ang nawong ni Gasataya sa tarpaulin nga pula, daw wala kita kabati nga nagkumod ang putian. Aksyon Firing Line. Daway man din nagkumod ang putian, syempre mabalaan tagi na kay ang social media subong puwerte kadasig. Diri lang yan nagbinalbalanay sa sa pag membership bala, voters registration. Dira nagbinalbalanay tudo. Aksyon Firing Line. Now, sa nagadugay nga nagalakat ang pamulitika halin sa natapos ang filing sang COC. Ang puti may mga monitoring, mas nagrabe pagid ang monitoring ni pula. Abi diin ba si Greg dapit man sundon tang agi niya. Aksyon Firing Line. Kada giho guro ni Greg guro ang mga mata sa palibot niya guro listado mo, no? Bisan magliso lang sa guro pa tuo, ginalista mo. Hasta guro nga ti natalupang danggid nga ang tinor sang tikang ni Gasataya ato gidjas puti. Aksyon Firing Line. Tidaway nagiguro magwanta ni Mayor Bing Leonardia sa pula, ginsukagid. Aksyon Firing Line. Subo nga hapon mga kaksyon, pero check na ito na bing duga detalye with action art tay hupon regarding sini. Kay siya gini nagtutok sini, no? Sini nga hapon, do ka emergency ini gani iyang priskon ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Bangod sining nasambit iyang natabo mga kaksyon, pero check na ito ng duga nga detalye sini. Paano naka-come up ang grupo pula nga ti sikway si Gasataya sa ila sining nga grupo mga kaksyon. Aksyon Radyo City Hall Report. Ang balita ng Action Art ay hupon dulong sa aton sa D3 Bio, dugang nga proteksyon sa kagalingon. Action Art, maayong gabi. Action Bray, wala ginapaabot sang tanan no nga ang press conference sang Grupo Progreso, especially ang mga mga kandidato kag or mga aspirant kay ngibanti way pa man hindi pa man sila official gin candidate kun hindi pa mag-umpisa ang eleksyon or ang kampanya. Aha. Matapos nga may ara sang gulpiada lamang notisya nga ginapadala si Mayor Bing Leonardia sa katapos sa media sa iya sini press conference nga pati gayunon sini nga hapon sa barangay Takuling, actually ang nangin Takuling no ang nangin venue sini. Aha. Now sa sini nga press conference nakita naton ang kaseryoso no sang nawong sang alkalde
kag pag-umpisa sa iya press conference action by why nagluroso gilanon silang niya ang tuyo sa siling gintatawag namon na press conference siling nga hapon amo ang pagklaro kag ang nahuman nga desisyon sa Grupo Progreso nga pagdula na sang suporta sa kandidatura ni Congressman Greg Gasataya. Baw, Anong rason? Siling diri sang alkalde wala makalabot sa inangan or katapusan na status sabi wala matuman ni Congressman Greg Gasataya ang iya ginpromesa nga neutrality action na bray. Gintawag pa sa alkalde nga isa ka political deception Baw, ang ginhimo ni Gasataya bangod sa mga report kag reklamo mismo sang ila sining mga ground forces. Grabe mo may mga ground forces May mga... na naghahatag sang report kag nagareklamo nga nagaka-confuse na sila kung ano gid ang stand ni Congressman Greg. Kaya siling rin ni Mayor Bing amat-amat na gid nila kag nakita na gid nila ang klaro nga kolor ni Gasataya matapos gati isa diri gid mo gani nga bisan sa mga tarpaulin lang kag mga billboards ara na galapta sa barangay nga rang nawong ni Congreg kag may upod sa pagkagrupo. Sa putian ang nawong niya. Grabe, no? Ini nga desisyon sulo iya kay Ding nadula na nga amon pagsalig sa iya. Wala na kami nagapati sa iya sining ginpromisa ng neutrality. So this is it. Kinanglan ma-decide na kami kag ini nga desisyon nagresulta sa ila sining pagbawi o kon pagdula sang ila alyansa sa kongresista kag lakip na diri ang suporta sa kabilugan na Grupo Progreso sa iya kandidatura. Now, ano matabos ni? Kaya after sa itong declaration niya, damo sa mga gin-raise na mga concern Number one, mismo sa Grupo Progreso da nga mga nagapapili sa naglain-lain na posisyon. Hindi man ikaw nagsunday nga may aras ang personal na relasyon kag malapit kay Congressman Greg Gasataya. Siling rin ni Mayor Bing na nabiyay niya ginarespeto nato na ang ila personal na relasyon. Kay nato gani may nag-raise pa sila niya. Congressman damo mangani nga mga tayo Grupo Progreso gato to. Nag-attend galing personal na relasyon mo. Pero siling ni Mayor Bing, lain ang istorya sa relasyon na action day, lain man ang direksyon kung arena sang politika ang pagambalan, although natisubong, why pa nila maplansya na kung ano ang direksyon na usuyon sa Grupo Progreso. In short, sa politika, yun dapat to dalain kagidi. Buta ba rin, upod ka dira kung anong desisyon sa grupo, anong panindugan, kung maghimo gidman sila sa ulihi. Hug tanay paha na daya mo. Oy, kung amo na yung sitwasyon sa politika, sila nga mga gani ng tabo kay kung Greg nga kabudlay na yung magambal ka nga pula puti. Kamo, hindi mo kalanay, ako din ang klaro mo nga direksyon. Sila nga, ini nga mga sitwasyon, masi talakayon pa ba ni, o talakayon pa ba sa Grupo Progreso, so that may baluan sa uli, kung ano ang mangin pulisa nila, angot iya sa political aspect na pagambalan. Kaya lain na action by mo, ang sitwasyon, kung halimbawa, start na kampanya, dati hindi pa na grupo din nga may lawagon ng ibang Grupo Progreso, especially ngalan ni Kong Greg. Kung na mo ng sitwasyon, now, ari pagid. Anong matabo kung wala na si Kong Greg sa ila siningalilya? Or hindi na nila kalyado? Siling rin ni Mayor Bing Ladia, bukas ang Grupo Progreso sa pagsuporta sa kandidato na nagapapili bilang congressman. Ambal ko gid nga mapasok si Abel
tigin pamangkot na kayo na to. Mayor si Atayde Bla. Nga nagambal lagi ko bukas sa Bisan Sino, pati kay Atayde. Wala lang yung nag-declare si Mayor. Yato yung mga proseso pa man ang Grupo Progreso mo. Pero tiyan mo na, nung nakita natin ang pagkadismaya sa alkalde, arangin di action ba sa sining sitwasyon, right after, nga naglalabot sa punto, nga hindi naging gulo magwantay, kabalaw ka kung puno ng gantangan, kalisyon mo man mo. Kontak sanay sa politika ang pagambalan. In short, nag-declare gid ang alkalde, upod sa iya mga kaalyado sa Grupo Progreso, that Congressman Greg Gasataya is no longer part sa ila sini nga kampanya. Why na? Kung hindi ka nakalyado, kundi anong pag-abig si mo, be? Kundi kunay opponent na sa politika. Kontras politika. Correct. So, nano ang mga matabo dire? Kay bangod sining sitwasyon, may mga gin-raise nga mga concern. Number one, ano ang matabo sa mga proyekto aksyon dahil karon? Nga ginapaabot tukuran sa Bacolod, isa diri nga ginsight amo ini ang Bacolod General Hospital. Okay. Kaya ito ang question, di ba si kung mapiktuhan niya karon ng mga project na tukuran di sa city? Bangod nga nagkalaguba man ang relasyon nila, sila nga hindi na iya pwede maapektuhan. In fact, sila nga subong gatinguha, kabi ko nagabulig ang proseso balas pagpangita sa lote, ginawa mo na yan namon ng tanan, parang buligan ina, because part na ina, kagara ka sa template, kag priorities ang program, sa Grupo Progreso, nga nangin part man dira sa planning, sa una, gani si Congressman Greg. Isiling niya, why na yung problema? Mapadayon ina. May isa kita kinakakulig sa media nga nagpamangkot, sino nga tayo mayor di malikawan nga iba na Grupo Progreso nga raya sa ground nga forces, mga barangay officials, galapit man relasyon kay Kong Greg mo. Kasi nga why pa na may baluan, kilawig pa man na to, posible italakayon nila ina man aksyon ba Kahit hindi pwede to, dahil nga nag-declare sa mayor among tagpumulo sa Grupo Progreso sa barangay karon nga may malisa pa bala. Okay, kapag intindi na to action art, I'm sorry, paintindi na to diri, kapitan ni Mayor Bing, kapitan man ni Kong Greg mo. Correct. Correct. Kaya mo lang budlaw doon nga kwan mo, nga sulbaron mo, ambot ko na no ang pwede tang gamiton nga kwan dira sa mathematics bla. Kung paano ina, kahit plus and minus, di ko na sa politika mo. Ambot ko na no ang pag-resolve mo sina na sitwasyon. Pero ito posible i-discuss pa man sa Grupo Progreso. Ari pang isa. Isiling nila si Kong Greg, kung nilaligid man karon nga magsaylo mayor dito sa piyaka grupo, basi kung dako maning yamot niya to, kag amot nga buto kag financially bla. Dito sa piyak na grupo kung ninali matabo, siling na Mayor Bing, ang Grupo Progreso handa nga magbato sa ila. Portini. Utang malunti may pundo man matilaw in short, ang Grupo Progreso. Pero isa ini ka panibagong nga development nga sa atong paglantaw iya magkapabag-uman sa political landscape diri sa Bacolod nga sa diinti kon hinali karon nga magsabat diri si Kong Greg, tiamo na ang opisahan sang siguradong pagbaylohanay na sa mga issues. Pero actually siya niya, why na kami gana mag-istorya siya. Kaya pamangkot, sa mo niya mayor, hindi na namin pwede madisponihan nga mag-istorya pa mo ni Kong Greg. Ang Grupo Progreso. Siya tiyo wala na, hindi na kinanglanon nga mag-istorya. Kaya klaro naman sila niya, nga ang kulor niya, hindi kinamon masaligan. Kaya magpakita na isa sa kulor niya So no need na nga i-discuss pa namon kay ang ginimo niya sila niya amo na ina ang amon sinibasyan sa pagdihon sila nga desisyon. Feeling ko mga binulan maning pagtuon nila antes nag-decide sining announcement sa mga action na art mo?
umpisa guro to nag-declare si Congreg sa neutrality abla dumduban mo sa home site. Yes. Basi amo to sa Monte Vista. Jim, basi amo na tong ginhalilan man nga sige man monitor nila Kayang siling nga hindi gid malikawan mo ang tao na mon sa ground, nagaka-confuse na. Ano gid bala mayor, ginapamangkot si mayor niya lano mayor, ano giniman kay di amo niya hindi man sa masugid sa detalye gid lang kun bala may ara gid na bungat si Congreg na suportado niya pek wala yung ginakampanya niya. Pero siling nga consistent ang report nga nagasulod diya sa Grupo Progreso sa mga aktwasyon na ginapakita ni Congressman Greg Gasataya. Ari pamatian tabla ang declaration kag ang imbokada gid sa statement na may Bing Yolanda. Para sa amon, it is time to make conclusions and make our stand very, very clear. No? Kay hindi man kami sa pamalakad sa politika, kag ang amon mga tinawo overwhelmingly and reported to us what is happening in the ground. This is about the so-called neutrality of Congressman Gasataya. We had accepted that for the filing of the certificates, and if you had observed, even when we filed our certificates, imbutang pa naman ang picture because at the time, we believe in his neutrality as he had claimed. So, katamo isang mga kakalatabo, isan lang sa mga tarpaulin, billboards, and down the barangays, down the boroughs. Amo nakita from all that what we've seen and observed and felt by our ground forces, we have made the conclusion that Congressman Gasataya is not neutral at all. Nakita lang mo that sa tanan nga nagkakalatabo ng indikasyon and even the very private ng mga sabi na naman po galagaw istorya without having to mention names. We all know that what is real is what we believe we are getting as information. So for me, for the group Progreso, the declaration of neutrality is a sham. No? Hindi na kami magpati sinasubong because it has been proven otherwise na hindi man siya neutral. Even just the mere billboard, if you have to talk about it, among others, there are 100 colors to choose, and he has chosen to wear white. So the message is very clear. Action firing line. Kumbaga, gagwa, naging ang kolorya. So we are declaring that we had already stopped believing his claim, because for us that's the biggest political, may I even say, political deception that has occurred here in Bacolod City. So, we're making it very clear para ang mga pumuluyo, ang pumuluyo in general, makaintindi, kabalo at makahangog sa aktual na sitwasyon. Kaglabi na kayo ng amon ng mga leaders, ang mga nag-suporta sa amon, nga doon nakala-confuse
because of the so-called neutrality position naging deklarar ni Congressman Sataya. Kag tungod man kung numangkot sa amon mga leaders, sumambal kami neutral man siya. But it has proven to be very confusing and misleading. Kaya in the meantime, may ibang nagatalang. So para to set the record straight, to guide all our supporters, we are making this public declaration as the official stand of Grupo Progreso that we no longer believe the declaration of neutrality. Kaya lang burasan na Brian, kaya daw particular gini ang first nga opening remarks sa mayor, dragid ang bugat mo. Why na palabor-labor pa ina mga hulo style bla nga ladies and gentlemen, mga muni muna. Ang laom labon kami kay inaya nga ma-press call about kwan mo. Aha. Bakuna? Bakuna. Bakuna wag linggo ya. Oh. Isiling ko, i-prepare ko na yung mga question karon ako lang ng strategy. Pala nga malabot ang 66,000 na bakunahan for 3 days. Wow, grabe man. Pag-hambal sa moderator nga start na ang press con, kibot kami sa mga mundo hindi bakuna ho. Ati, gusto ang mo, lain gali ang resulta niya. Kaya mo na, no, ang sa to, ang pagsumada total, kwani, why nagidi ang Grupo Progreso, ini naging magsuporta sa kandidatura ni Congreg Gasataya. Pero ang pamangkot, Action Art, ang pamangkot na kay Tigin Ichapuera naman si Greg sa grupo, kumusta si Grupo Progreso? At yung Grupo Progreso, intact lang niya kuno niya, wala problema. Dali nga mo lang nabla kay tingin na question sa dani, tinanong kay si Congreg may mga kalyado, may mga amigo, personal na may relasyon sa mga ara sa Grupo Progreso. Gani man, no? Nagina-respeto na to na for now. Nagina-respeto na to na kay kapin pagiduay pa man sa policy direction subong mo. Pero sigurado ko action ba hindi niya pwede sa Grupo Progreso tuod nga sa ulihi. Bisan lain nga karon halimbawa kung may adapt sila kung suportahan ng kandidato nga engkwentro ni Congressman Greg, kung hindi man pwede guro nga part ka sa Grupo Progreso, lain ang ginakampanya mga congressman. Gani, man do ka budlay naman na. Kung di masunggod, karon kang mangimon upod mo. Damo ni sang mga bahigay gid sa mga barangay kapitanes umpisa subong nga gabi. Perti nga bahigay ni. Ano man dominos ni man. Kung ikaw karon to ka natagan ka man kay damo ka man sa proyekto na kay Congressman Greg. Iyawan ka man niyo, paano naman? Ginahulat ko man ang mga neutrality nga announcement sa mga kapitanes mo. Hindi ka. Yung pamangkot, ganito siya kay inasang, nga mayor, bilagi ganit bilog ang imo nga sa mga kapitan nga gaspot sa Progreso. Hindi na iya. Hindi na ko maglawag si numero na. Pero sila niya at the end of the day, lain niya nga rin nasa politika mo. May mga kinanglan rin desisyon parang ang panindugan paginaduso sa kausa sa Grupo Progreso, amo gidang sundon mo kung part ka sina na Grupo Action Bay. Correct. Hambal sa Kapitan Subong din ang dako ni sa ilang adoman. Dako proyekto bla nga nadulot sa aton de. Ti kun dako nga proyekto ya tindi man si Congreg kontra ni mayor sa posisyon. Kung sa bagay. Oo. Ti kun ang ila kung halimbawa may adapt sila nga congressman pero di kay Congreg kay may proyekto si Congreg siya aspirant lang. Galing kay ma'am bala si mayor bing karon nga vote straight kita ha. Sinong congressman ko amo ginang butuhon nyo. Or else. Kung ikaw may kandidato sa Grupo Progreso nga relasyon mo kay Congreg lapetnan, iyawan ka din mo paano ni man? Bisan subong guro ga ang paminsar sila doon, di ka nga guro magpahuway ni sang kung ano nga dapat nga himuon niya, like sang magkilala, tadabi nga daw grabe gid ang friendship bla, kag dra man nag-umpisa Action Art. Hindi mo lang malikawan Action Bay mo. Why ka ba nag-expect? Amo na ganing nga this is a lesson
hindi lang sa kandidato, kundi sa mga supporters mismo, na ang eleksyon niya, why kasang permanente nga, biyan ni kontra or opponents politika. Gusto gini. Ang permanente niya sa politika, ang interest lang mo. Relasyon Ang relasyon gani kasi kaguba na yan. Guba pa. O, gaguba na yan. Kaya kung ang interest nila ni magbungguanay, sigurado action bay, nga maplanay na sila yan. Aha. Tiya mo nang isa sang masakit ko sa kung kay siya nga realidad sa politika nga bisan ang relasyon niyo maguba labi na gid kon ang interest niya magbungguanay pero ang bottom line tani sinitanan public service. Sabi ko, interest kag income ang magbungguanay ba siya? Firing line. Ipaman na lang na ya. Pama na lang na. No? Okay, no ka lain pabatian niya. Ginapin sa regaliya o kwartala niya. Hindi kuwan na inang panakot lang kumbaga sa istorya. Pero dako nga panakot ko. Firing line. Actually, Action Art, nag-contact kita kay na pa kay Congressman Greg Asataya hasta nga nag-off na lang si Pinya. May mga konsyales man kita gina-contact nga halos naka-off ang mga cellphone sila. So naintindihan ng situation nila. Even si Vice Mayor Elcid Familiara nag-ayo gida nga ma-set aside na sila anay. Kay ito siyempre may deliberation pa maniguro sa partila mo. Actually, ang present to kayo naman lang na nakita ko sa incumbent councilors, ara si Councilor Novero, si Councilor Archie Baribar, Councilor Ising Salanda Tomando, ang mga aspirant, ito si Cindy Rojas, kung si Ramos, Oy, di mga ito sila nga dagkuan. doha. Mga dagkuan man nada sa grupo Progreso man. Oo, galing kayo may prior to sila yung mga appointment, action ba nga hindi na bayaan din. Emergency niya mga press con kay na eh. Oo. Emergency, kibot gani ko kayo na. Di sa sulod na sa newsroom, nagliso ko kay siling ko basi may liyogon ko malakatlat. Siling ko, kay kanan to at kay way mandigay. Way na tagali bilinda nga kwan kay siya sunal. Binato malagkadto sa kay RD mo. Siling ko ano naman, vaccination giniguro mo. In fact, may mga script na kung ano obra para ya kay EOC ang interview ko prior. Siling ko malain gining script ko karon ko sa mayor naman magambal mo. Abi mo mga videos abi gin pang bag-o, basilain naman nga sa isang dagom, ngali kay lain ko announcement no. Kaya mo na ang sitwasyon kag update sa rin sa politika. Diri sa sudad sa Bacolod. Actually, nakuan ko kayo na kontak ko si Congreg ng Istrianay kami makadali lang dahil kay siling niya hindi pa siya makahatag comment pero pakinambalan ko nga ba si ikaw makatawag kay siling ko kung nga mo niyang press ko no siling niya pamatian ko na yun po ko kabalo na kung nanugid ang kaundan la at hindi siya mag-comment siling ko ti timing na karon ko sa program ni Action na Bayan basi makatawag mo siya karon na o kung makakontak sa imo Action Bayan makita niya gito karon ng raging ring sang cellphone ta kabalo kita subong ga-adjust panis kong Greg mo kay ti magambal kita emergency nga press con do ka emergency man nga nag-abot sa iyang information on how siya magplastar sini sa katapo sa media ginalaga sa subong sang tanan nga media Action Art mo. Correct. Kanti ko na emergency buta balon may siren kag blinker na mo. Action na naman do kalayo man yung mga siren mo. Di panakot lang na. Panakot lang na do. Maya na sa mamuyayaw ka samtang nag-aambal ka kagatras sa bante ng mga statement. ambal niya Action Art siya. Why na gid Action Brayo? Puro off ng sipin la tanan. No, why na gid mag-answer oh. Why na? Tikan lang nga sabat na. Sige lang Why kaso Pinagkaunta na kung ano ang matabo kapintagid sa mga supporters sa barangay, mga barangay officials, kung anong matabo sinisingila kag ang pulisiya sa ulihi, ang direksyon sa Grupo Progreso, sa ilang mga supporters, sa ilang mga leaders, inay maroon naton in the coming days, abangod nga may ara pa pagplan sa siniposible nga himuon ang Grupo Progreso. Amo na ang balita. Yan kay siguro sa script na lang na yanay. Sige. Kaya kami i-priority ko ang vaccination po kay nasa Pawan. Sining press conference. Mo na gani daw nauya man ta si Bob lang nag-ayo kita tonight to kay talagsama lang ni Action Art ta.
Agano man na. Talagsa lang niya. Amo na action bay ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon at hupon na mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa ngamon na balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Firing Line. Ang mga balita na action art tayo pondulong sa aton sa D3 Bayo mga paaksyon. Kaya mo na ang panibag-o subong statement iya sang alkalde. Tibay tamahimo sila mga kaksyon kay tiya mo ng resulta sa ila sining pag-monitor, grabing monitoring sinimo para langin mabalaan kung diin gini siya bala. Dila ko rin magsugpon pa sang dugang sila makaksyon kiti ginahulat-hulat ta pa nga makatagman makapagwa man sang statement man diri si Congressman Greg Gasataya kiti sa prangka lang nga istorya dugay man ning ilang pag-updanay sang grupo Progreso porte man ning ilang relasyon namo. Action Firing Line. Pagkatapos bangod lang sang kaangay sini nga sitwasyon hinali ka lang nadula sa grupo nga ina balang pareho sa sulod sang panimalay pinamilya na blang paglantawanay kag paghangpanay. Action Firing Line. Sige, last 7:50 na sa aton sa nga pagpangalaga dinhi nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang DTX 500 capsule mga kaksyon. Ang DTX 500 capsule pwede mo gid imnon sa matag adlaw nga tanan. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sa nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga Mabasa kita sa mga mensahe niyo, Christine Minias Villalubos, Alex Fuentes, si Jessime Irem Araman, David Coloma, nagamonitor sa New York City, Ana Sinoro, Gab Dunasco, Action Bright, good evening, monitor kami tami ako family Fermiza, kag Dunasco, labi na si Saturnino Fermiza, nag-atras na si Bongo kay laban sa pierde. Manjo Arnijo Araman, Paul Spat III, si Totski Anzalak. May gabi, sir, lihog ko announce ang akon papilis na bilin sa Jeep Shopping Libertad. Sa Lasal Kagina, mga launa, sang hapon, ang tagiya si Francisco Calanza Jr., taga Hisusa Heights, Bacolod City. Ari number niya ko noho. Sir 949-507-8996 kung hindi gani padulong lang sa Action Radio. Sige. Si Melody Calvas Araman, Maria Teresa Hopilinia, Ana Sinoro Pamilya ko Action Pogi, Brian Tanan bakunahan, maigzip lang sa akon bedridden. Sige. Araman si Ed Bangkaya, Correct Action Brian. Si Grace number Asinso Bacolod. Ana, okay, sige. Vida Abaw, si Bambi Siriano Defensor. O pa rin din action ang Defensor. Taga Storms 3, Barangay Stefania. Thank you, God bless. Imbong Jocampo Araman, wala pa natapos ang COVID-19, may ara naman, nga naman. Leia Younger Esquivel, thank you, God and God bless. Joby Monares, si Charles Dilag, bukagwa ang gwapo ko nga klasmito. Daw si Kuanimo, si Provinciano na bla. Grabe ni nga. Ay. Si Dennis Richard Tiburo, maisip ko litong-lito sa mga panahong nais mong malimot, bakit ba bumabalakid ang inyong mundong ginagalawan? Kantaning imo yan ay. Mirna Cesar Araman, Merly Gonzaga, pamati gid subongwa. Thank you gid ang pamilya niya. Veronica Santilian Manukan, Rochelle Fulgencio Susana, Rowena Castillo de la Cruz, Vida, okay, Labayen Eduardo Jr., good evening R, Bangkot lang tani, roll out sa box booster venue. Why pa sir? Natulat to sir. Joby Matribonia, sure winner na tani si Greg kung tuod gin nga neutral. Janila Norbe, sadya gid ni. Elizabeth Malaka Gamala Araman,
Liza Montecastro Narciso, nagamonitor man sa Doha, Qatar. Jomar Lobrido, may gabi firing line action Brian, more power sa program kada gabi Lunes tubtob sa Sabado linagumba nga mga balita. Para sa kando ni radyo kag FB upod sa mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin sa pamilya di Mol Lobrido Cardinal. Stay safe always mga taga Bacolod. Halong gid gihapon Ginoo yara gid sa aton. God bless us all. Bao salamat gid so Jom. People first election bride naghambal si Congreg nga neutral siya, why siya sa pula, why sa puti. Sinubla una nagbutang sang nawong ni Congreg sa tarpaulin sang pagka sa PG kay sila man kadlaw si Congreg sa ila. Amo to muno ko sa inyo ginagani. Maverick Saint ask lang ko nga adaw wala gid ga pagwa reports ang IOC nga very alarming ang death rate sang Bacolod from November 21 to 25. Daw hindi gid maayo, please check DOH Western Visayas. Thank you gid. Sige, check na to na. Pabuwasan ta na, no? Si Jeff T. Ardanya Hukay. Good evening, sir. Almost 3 days na nga ginapabungol-bungulan sang Noseco San Enrique amon complain sa ila. 3 days nga wala kami kuryente kag may online class pa, di lang gid namon makadtuan kay may ubra kami. Nami tani ko maka-add mo da akon sir nga name Brian Morden tapos may interview ta kamo para may basihan kami, no? Kag malambot ang Noseco. Milili Oligo, Tamyaw please ma'am, Vanessa Star Mayo, Jenky Dailagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Gary Amerila, hindi man na grupo perwisyo ang nagpadaog kay Congrega. Pataka lang na ang Mayora. Mayor. Dennis Richard Tiboroma, ang mga barangay kapitani subong ang ara sa hindi maayong nga kahimtangan. Role Toriano Vilarde, balaan talang tapos eleksyon kung sino magdaog sa ila. Hindi na kamo magpalibog pangadwa ang kalbo. Mayor Bing ni kalbo mo. JVL Lontayaw, Action Bry, kag Action Art ka sadya sa inyo pamatian na. Thank you gid, no? Elvira Hilugo, Araman, Sinanio Lench, Araged, Catalino Store, Nonoy, Russell Ulitan, naga-monitor man sa Isabela Negros. Thank you gid. Carmelo Garingo, good evening, Sumbray, ang politiko, subong hindi serbisyo publiko, kundi personal interest ang ara, ang ila tuyo. Manuel Jan Ong Grand Kapal, Star Mayo, good morning, Sumbray, daog na ina si Benitez siguro. Buot na kuno si Sir Greg Gasataya, ambot sa politiko Pinas. God bless Bacolod nun. Sige. Si Maria Victoria Lubaton, thank you, God. Edi Laos, Araman. Si bukadamo sa St. Manuel Jan Ong Grand Kapal. Ba dapat isa lang, no? Hindi ko mabasahan karon ng iban. Lily King, salamat gid, no? Oh, okay, sige. Sinong Dodoy Castillo Roberto ga monitor sa aton no? Karon lang kay lawagon ko liwat ang imong ngalan. Manuel John, okay na ko na sang Rainbow Heart mo Homa Lomina Arama nagatutok. Sige, pagbalik ta dugay-dugay bakaksyon, damo patabalita, bantayan nyo ha. La 7:57. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ. May gabilan na kay Nong Dodoy Castillo, Roberto Castillo, kag kay Barangay Kagawad Toreno, no? Sang Barangay Kumaliskis. Action Firing Line. Sige, ari pang iban tamyawonta dali gilang. Good evening, Action Bry. Basic si Sara Duterte ang mabulo sa iya nga presidente. Good evening, ginatamyaw gabi si Pusay dali gilang. Pusay Atisor, Family Carmilote, Hulagting, Himotra,
kag Talidano ang nagapanamyaw si Fenia. Salamat gid no. Good evening, Sir Brian. Piho na nga si Benitez ang mangin mayor da sa Bacolod. Ina kon magdaog siya kung ako taga Bacolod, din ako ya magboto sa iya. Din ako. Hindi ko magboto sa iya. Salamat gid. Good evening, Sir Bri. Kinanglan na gid naton ang bulig sang US kay basi pila kadlaw, probinsya na lang kita sang pungsod China. Action Bri, wala na ni kalinungan aton pungsod. Bisan sino ba na ang presidente may daog kay tanan or magdaog kay tanan nga politiko hasta lang sa sugid puro tanan maka sa sala mga kaaksyon. Action firing line. Inubos niya alas 8:14 maka-aksyon sa aton nga pagpangalagad. Dali gid lang ho kay may ara kita sang i-replay nga interview sang Manila Broadcasting Company dito mismo sa DZRH ano. Abi pamatian naton. Ayan, Henry Uri, kasama pala si dating House Speaker, dating Senador Alan Peter Cayetano. Aris number 7, Henry Uri, please come in. Henry? Deo, good morning. Magandang umaga sa ating lahat ng mga taga-subaybay, mga taga-pakinig at taga-panood dito sa DCRH at sa RH-TV. Kasama natin ulit ngayon, we're lucky to have the former Speaker of the House, Foreign Affairs Secretary, and Senator Alan Peter Cayetano. Senator, magandang umaga po sa inyo. Salamat na kami muling sinamahan po ninyo ngayong umaga. Magandang umaga, Henry, kay Deo. Very blessed to be here. To be able po to be part ng discussion ng mga mahahalagang issues. Of course, magpapasko, sino ba naman ang gusto may issue? Pero napakahalaga po, lalo po yung budget kasi kung anong itatanim natin, yan ang anihin natin next year. So thank you for this opportunity na madiscuss ang mga mabibigat na issues. Actually, yan ang isang dahilan kung bakit ulit kami napatawag sa inyo kasi tapos na ho yung diskusyon ng Kongreso tungkol po sa budget. Pero yung papaskong 10K ayuda, ano ho ba ito? May hahabol daw ba ito bago pa magpasko? May pag-asa ba ito? Anong update na ho doon sa inyo pong pinapanukalang 10K ayuda, Senator? Well, good news muna para hindi naman tayo panay bad news. No? Dalawang good news muna. So first, ang good news, there is around 554 billion in one form or the other of direct aid sa tao sa 2022 budget. Okay? So that's more or less a little bit over 10%. Siguro mga 11% ng budget. Okay. Now, the other good news is yung mga naaasahan ng tao ay tumaas ang allotment. No? For example, yung tupad, ito yung binibigay, let's say, for 15 days na minimum wage. So from 19 billion to 34 billion. And from 15 days, inaayos nila yung regulation na pwedeng mas mahaba pa. No? Yung AIC, halimbawa, di ba? Ito po yung mga ginagamit pag may nasunugan, may binaha, pagka hindi makapunta sa DOH for medical assistance, from 23 billion to 36 billion. And nakipagpulong tayo sa mga transport group, gusto nga nila yung service contract, yung kumbaga na imbis na araw-araw naghahanap sila ng pasahero, lalo wala pang pasok, mga bata, yung kinokontrata na sila ng DOTR, tagahatid sundo, whether frontliners, kung ano, no? So from 3 billion, ginawa yan 10 billion. So yan po ang good news. Ano po yung bad news? Yung bad news po ay dahil nasa kanya-kanyang departamento ito, DTI, DOLE, DSWD, etc., no? Hindi to direktang makukuha ng lahat. So, meron po yung mga necessarily bureaucratic and sometimes red tape, bureaucratic requirements, no? And minsan may allotments na yan. Ibig sabihin, whether geographic allotment, pang region 1, 2, 3, or minsan, you know what I mean, Henry, no? Na hindi, yan po ang tinitira ng ibang senador na bakit naka-allot na yan. Okay. So, kung sana sa 554 billion, kukunin mo 180 to 200, mabibigyan na lahat ng 10,000. So, yung mga kaalyado natin sa Senado, si Senator Joel Villanueva, Senator Pia Cayetano, yun ang medyo tinutulak. Na ba't hindi na lang natin bigyan diretso? I heard Vice President Lenny Robredo, nabasa ko po yung statement niya na sa first 100 days niya,
216 billion sa ayuda. May mga kakampi naman siya sa Senado. Why wait for the first 100 days of the next admin? Let's do it in the first 100 days of 2022. Because nandyan ang pera. Kung idadagdag mo pa yan after the inauguration of the next president, dagdag na uutangin yan. Ngayon, nandito na yung pera. So, direktang sagot sa iyo, may pag-asa, kaya lang, hindi ganong kaliwanag kasi nga, medyo nagiging preference ng mga politiko, whether House, Senate, or Malacanang, is na sa mga departamento, tapos may decision-making process kung kanino ibibigay. And I just want to say, Henry, okay yan kasi pre-pandemic eh. Kasi di ba pre-pandemic, let's say, ang tinamaan lang ng bagyo ay isang probinsya o ang nasunugan lang ay isang lugar, madali kang magresponde. Pero ngayon kasi buong Pilipinas, buong mundo pati OFW. So para sa akin, mas maganda yung ginawa sa Bayanihan 1. Dinaan na lang sa LGU, ibigay lahat. Hindi pa magagamit ito sa politika. Okay, so but the good news nga still is may pag-asa naman na may iintayin ng ating mga kababayan. So to speak, ano ho? Ang good news, may pera. At ang good news, definitely, maraming makakatanggap. Yun lang, sinusunod natin yung sana all. Di ba? Sana lahat ng nangangailangan. Alright. Pero sana all, yung sana all, bakit hindi ho all daw ay nakakatanggap ng ayuda? May mga nakakarating na, ano ba nangyayari talaga? Bakit parang selective ba? O dahil sa bureaucratic process? Kasi siguro kayo rin, nakaka-receive din kayo, di rin nakakatanggap ng lahat ng ayuda. Kung malisyoso utak mo, it's because of the elections, di ba? Kasi pag nasa departamento yan, pwede ialat yan kay Congressman A, kay Senador B, kay yung secretary may discretion, siya ang lalapitan. Kung malisyoso ka, ha? Pero like, if I'm just going to look at it from a purely policy point of view, yun nga, nasa pre-pandemic policy making pa tayo ito yung mga ilalagay mo sa departamento kasi hindi mo alam kung saan ang tatama bagyo, saan part na tatamaan ng drought, saan part may nasunugan, di ba? So, but sa pandemic mode, lahat nangangailangan Kahit naman hindi ka na lockdown, apektado pa rin naman ang negosyo mo, ang hanap buhay mo, no? So I think policy-wise, Henry, yun ang problema. We're still thinking as if tapos na pandemic or walang pandemic o kaya sandali na lang tong pandemic. Hindi pa tayo nag-iisip ng nandyan yung pandemic. Di ba? Praise God na lang pagka bukas na wala. Pero wag nating asahan na bukas mawawala. Di ba? So the policy, yun ang medyo may problema. And hopefully, pag nakabalik kayo sa Senado, masilip niyo yung mga polisiyang yan. Baka may oversight kayo na po pwedeng magawa po riyan para mas mapabilis ang kilos at galaw ng gobyerno. We want to continue to pressure the BICAM and the Senate na pwede pang baguhin ngayon, Henry. Pwede pang baguhin ngayon. Even this year, no? Pwede pang yung mga natira ng savings, gamitin yan para sa ayuda. So sa akin, ayokong hintayin na bumalik sa Senado kung yun ang will ni Lord, kung susuporta ng ating kababayan. Ngayon pa lang pwede itong gawin, di ba? And Henry, halimbawa, no? Sabihin nila, hindi, ayaw namin lahat. O sige, eto na lang. Lahat ng micro-enterprise, lahat ng maliliit na stall sa palengke, lahat ng sari-sari store, lahat po ng karinderya, that's only about 4 to 7 million in the country. So you only need 40 to 70 billion pesos. Mabibigyan na ng tig 10,000 yon. Malaking pang jumpstart na ng negosyo yon. So yung mga pinakamalalaki nating korporasyon, may stockholder yan, may bonds yan, meron po yung bangko na may credit line. So hindi nila problema yung kapital. Pero yung pinakamaliliit, sa 5-6 lang ang takbo niyan Di ba? So that's what I'm saying na if we can allot 107 billion sa 4Ps na dapat naman, why can't we allot 40 or 70 billion for small businesses? Naka-register naman yan At saka pwede naman, Henry, na kailangan 1 year before the pandemic, registered ka na. So ibig sabihin, hindi ka nagbibigay sa bagong magtatayo. Nagbibigay ka sa dati ng masipag, tinamaan lang talaga ng pandemic. Alright. Sen,
Tanungin ko rin kayo ng isa pang medyo mainit na usapin, yung sa online sabong, ano, maraming na addict na rito. Siguro, marami na rin nakarating sa inyo. Iba, dahil sa hiya, sa utang, at sa pagkagumon dito, may mga nagpapakamatay na. Sabi mo yata, kung di ako nagkakamali, tama ba yung binanggit mo? Ito yung isang klase nung nagbabantang pandemya. Paano ba ito? Ano bang mangyayari na rito? Ang dami nang nahihilig dito sa online sabong na ito, Senator. Ano ba po ang pandemic, 'di ba? Ito po'y viral, ito po'y nakakahawa at ito po'y nakakasama sa ating kalusugan. So, mula sa pagkabata, pinuturuan tayo, work hard, work smarter, wag magsusugal, 'di ba? So, but because when we become adults, may sarili tayong desisyon. So, kung gusto mo maglipas oras na mag-tong eat sa bahay lang, kung gusto mo mag-casino, magsabungan, mag-bingo, available na lahat 'yan na Henry, at hindi natin ginajudge ang tao, no? Pero at least doon may regulasyon, may oras yon. For example, ang sabong, tuwing Sunday lang at holidays yan. Pag fiesta, hindi pwede lumabas ng 3 araw. Ang sultada niyan, yung laban, bilang yan, 60 lang isang araw. Pero dito sa isabong, you have, una, 4. Ngayon, 7 ata yung nag-a-apply ng permit, tapos nag-a-apply na ng 25-year franchise. Umaabot ng 300 a day yung sultada. Tapos only yan, nasa trabaho ka, nasa simbahan ka, nasa eskwelahan, pwede ka naglalaro. So naalala ko tuloy, di ba, nung pagbata tayo, minsan pag biniro ka ng teacher mo o ng magulang mo, nasabihin sa'yo, Alan, o Henry, o Deo, ang gandang lalaki mo sana, kaya lang ang sama ng ugali mo. Di ba? So, yun din po ang tanong ko sa gobyerno. Is a good economy all about having more money? So is it worth the 2.8 billion in revenue na papasok sa PAGCOR na we will create many walking zombies? We will have another pandemic nung dito sa Sugal. And if the government says, hindi, pwede namin panindigan to, ilang buwan pa lang to, Henry, ba't natin bibigyan ng 25-year franchise? Ang sinasabi ng PAGCOR kasi, kumina kita nila dahil pandemic. So ibig sabihin, pag wala ng pandemic, tataas na ulit ang kita nila. So ang question ko lang, bakit po humihingi ng 25-year franchise ngayon? So sana, pag-aralan muna. Total, may permit na sila sa PAGCOR, nangyayari na. O sige, 6 months or 1 year, tignan natin. Kung makakasama, itigil na natin. O kung mali tayo, aminin natin mali. Pero tingin ko po, tama tayo na ito ay very addictive at hindi ito mare-regulate kasi kahit saan, kahit anong edad, kahit anong... May pulis na po na nang hold up, ang pulis po ay bawal po sa sugal. Bawal yan sa casino, bawal po yan sa sabungan. Pero kita mo po sa isabong, nakalusot. Malaking natalo ng hold up. Tsaka may kasabihan ano mang sugal, wala namang yumayaman kundi bankero. Laging talo yung mga sugarol. Anyway, Senator Alan, thank you so much for joining us this morning. Ingat po kayo. Mabuhay po ang inyong himpilan at programa at maraming salamat sa inyo. God bless po. Alright. Salamat po, Senator Alan Peter Cayetano, dating House Speaker and DFA Secretary. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:27 na mga kaaksyon. Gina-endorsota sa inyo ho, no? Ang isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Maayong gabi lang sa kay Nanay Virgil Pinda, naga-monitor subong sa Celine Homes. Pa-shout out sa mga anak niya nga si Ruslan Bison sa Calatrava, gapamati via radio. Bao, karon na, lawagon, taliwat karon na, ha? Si Juan Ana Sinoro, thank you, Ged, ha? Rosalina Arellano Espadero Araman, Romy Agsam, Rona Regida Trava, Lilia Taton sa Alihis, Araman, Highland Kono or Action Bryce, si Nanay mo Julie Bustamante, gamonitor man sa firing line. Wow, thank you, Ged. Jamel de la Florendo. Good evening, Sombray. More power, Action Radio Bacolod. Stay safe and God bless. Si Martin Aliling Araman. Lily King. Ginagreet niya si Miss Jinky Dayalagdon.
Salamat gid ra sa inyo, no? Sige, balikan ko karon ng iba na, no, mga ka-aksyon. 8:28. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 ka tuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagkamuli ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isang nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo
nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamabuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto kon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo lang iya karakter.
Kag ina siya, magsinika nga Jack Bala ang tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod number 1. Okay, may ara na kita sang winner sa aton sininga linya. Yellow, good evening. Good evening. May gabi. Sino sa linya naton? Ganilin na nito. Pilang edad? 43. Taga diin gigani, ma'am? Ay, sumag. Purok? Si Yolo. Wow, ti subong nga monitor kada subong Aksyon Radio? Wala na, sir. Kayo managtulog na. Manugtulog na ba? Ti sige, okay lang ano? Pero kabalo ka kung sinong istorya si mo subong. Si Brian Morden. Ti sige why na damo pagamo? Ano ganang extra namon di gani? Mag-report kami? Una sa balita. Ano lang ginahambal naman? Una sa balita. Una sa action. Una sa Bacolod. Una sa balita. Una. Pamati na lang sa akong tudloan ta na lang ka una sa balita. Una sa aksyon. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Amo sina, no? Sino
Sinong gari hit na sa likod mo? Anyway, sige, padayon lang sa pagpamati sa Action Radio. Congratulations, nagdaog ka sa 500 pesos, no? Thank you, sir. Oo. Naano ikaw man? Sige, las 8:43. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1 Action Firing Line. Daw ginakilig ito siya sa nagdaog 500 pesos, syempre. May 500 ka, makilig ka gid sinana. Action Firing Line. Si Ryan Borja naga-monitor sinima tiniyon, si Gavin Yan Borja sang si Santo Niño sumag name ka bata ko action bribe birthday ya sa November 24. Ba sige. Arniel Gonzalez Araman, si Kuan naga-monitor man sa aton, si 6945 Action Brian, good evening. Sa Bacolod bala may government or private na balang nga nagapatuman sang vaccine no entry. So far daw mga kalan-an kung isa may ara gid pero ginasaway man na sila. Action Brian mayo gid tani matigayon ang Gismil nga sa sini nga Christmas sa dako nga tabang sa mga pobre. Boy makaluluoy niya. Oy, kumusta ka boy? Do bago ka lang naka-text liwata? May gabi Action Bri, paki-greet lang family Servania. Narciso, Siridon, Inocencio, Di Ginion, tanan sang barangay Maaw, naga-monitor gid si bunga. Si Salvador Inocencio, naga-monitor sa non. Sige. Las 8:45 na. Action Firing Line. Nami pagitan ni Ratsadang balita tobas kawayan ginbalikan ta to. Oo. Padayon pang investigation sang kapulisan. May mga suspitsado na ang kapulisan ta pero hindi pa nila mahingadlan ini sa to balang nagpatay sa bahay nga ginlaslas ang liog ya. Action Firing Line. Pagkatapos ginuyod sa tunga sang kampuhan kahapon lang siya na sapwan mga kaksyon. Grabe no. Hindi gid magkumpiyansa mga kababainhan tada nga nagalakat-lakat da. Pero ano giblang pinakamotibo sa tuman, no? Kay gina-check nila subong base himuslan gid man siya posible or tripping lang base nakasuyop or inang base bla hubog nga sitwasyon. Action Firing Line. Ito mga mo nang imo nga batasan nga makasuyop ka, hubog ka man tripping kay imo nga tao hindi gina maayad, no? Dapat liwaton ta gina sobra, no? Doon hindi gid manami, no? Action Firing Line. Sige, no? Pabasan ta ibang nga dalag ko nga balita makaksyon na pike gid ko sa oras to kay nag-interview bi aton nga Sir HK na video lawig-lawig. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka-aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatang palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, walasang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod. Sing Maayong gabi lang sa mga utod ta naga-monitor. Good PM Action Bray ang pag-atake ni Presidente Digong kay Bongbong Marcos. Isa lang na ka-strategy para ang ngalan niya ginaistoryahan sang mga taho. Daw ka showbiz bla na kung may bago nga pelikula gani ti isa ka artista obrahan na nila showbiz chismis para ang tao kuno maglantaw sang pelikula. Si kuangan ni subong si Bongo daw kaluluoy subong kun din siya makadto daw tando siya din bukid. Action firing line. Oo, kay kunanong mando siya mo man sunod sa iya, no? Ka luluoy sa kay Bongo subong tibay sa mahimo pero tilang tawon tagin niya. Action firing line. Gina-endor sa manaton sa inyo ang Firing line. pero dali gilang ka ginapaksyonan ng mga kakilala, pamilya ni Tatay Ramon Bales. Nga siya ang nagtaliwan kag igalubong sa Domingo pitsa 28 sining Nobyembre sa Sumag Memorial Park. Ang misa magasugod launa sang hapon sa Sumag Baptist Church mga kaksyon. Ang nagapaksyon, pamilya Bales. Siga. Why na kita oras sa aton sini nga pagpangalagad sa ngalan sang standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa mga kaksyon. Action firing line. Ini naman sa Action Brian Morden nagaagdag sa inyo. Maghilibati kita libuwas sa mga gapon ng istasyon kag oras. Mga kaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon